Nagapanguna ang Lambunao sa mga banwa sa probinsya sang Iloilo nga may pinakamadamo nga kaso sang dengue. Ining base sa latest monitoring sang Provincial Health Office o kan IPHO. Sunod kay Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang nasamit nga opisina, ang banwa sang Lambunao ang mayara sang 88 ka kaso sang dengue. Ginsunda naman ini sang Pasig City nga may 69, Uton nga may 67, Badyangan nga may 62, kag Kalinog nga may 61. Sa kapugusan mayara na sang 1,289 ka kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo, kag may 5 na nga nagkalamatay. January 1 to June 22, naglabot na sa 1,294 kita ang pinakadamo cases sa bilog nga Region 6. Sa isa lang kasimana, ang cases naglabot sa 115 cases. Kumpara lang sa previous week nga 72 lang subong nagtimbuok gid to 115 cases. Sunod sang madamo nga kaso sang dengue nga na-record sa probinsya sang Iloilo, nagapanawagan ang Iloilo Provincial Health Office nga magbuligay agud nga matap na ini. Ini si K5 Alex S. Calate para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.